Of the day, plastic barriers sa public utility vehicles kakasunasugod Nobyembre 4 sa Department of Transportation. Sa mga nagapangulang balita, local transport group sa Negros Occidental pabor sa pagkakasa plastic barriers sa public utility vehicles. Bureau of Fire Protection may panumdum sa publiko kadungan sang All Souls Day. Monsignor Felix Pasqui nagpanawagan sa mga buhi nga pangamuyuan ng mga patay labi na ang yara sa purgatorio. Hospital nga venue sa pediatric vaccination sa Negros Occidental nagsaka na sa 3. Barangay Kagawad nga nakapatay sang lalaki nga nagmaoy sa syudad sang Himamaylan nagsungka na sa mga otoridad. Mayor Isko Moreno nagpanindugan sa film community nga para sa mga tao ang gobyerno. Samtang sa nakapangunang balita national, Presidente Duterte nagpanawagan sa mga Filipino nga pangamuyuan ang isa kang isa subong nga tigkalalag. Senado nagatarget nga mapasar ang 2022 national budget sa unang nga semana sa bulan sa Disyembre. COMELEC nagpirma na sa kontrata sa kompanya nga may dako ang kontribusyon sa campaign fund ni Presidente Duterte sa 2016. Sa mga nagapangunang balita international, mga Pilipino wala nalakip sa mga napilasan sa pagpangbuno sa lalaki nga naka-costume sa Joker sa tren sa Japan. 12 ka mga tao patay sa pila ka insidente sa mass shooting kadungan sang Halloween sa US. Balita sa negosyo, presyo sang LPG may big time price hike man subong nga bulan. Balita sa Inampanga, Filipino Olympian kag pole vaulter nga si AJ Obiena. Temprano pa nagpractice para sa Olympics 2024 sa Paris. Balita sa entertainment, Disneyland sa Shanghai ginsirado matapos magpositibo sa COVID ang isa ka bisita. Sa ato nga balita espesyal, masamig na istoryahan nga mga tinuga kuntig kalalag sa Pilipinas. Aton balik-balikan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos nang nakaligad sa tak ng saga. Nga mo na nga pag-abi-abi sa inyo, din man ka mga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, nga nakatutok na, nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz sa lilisuan sa inyong mga radyo kag subong man sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide, pagi sa Facebook Live sa Facebook fan page sang Bombo Radio Bacolod. Kagkaron sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello. Una kita sa top story of the day sa balita national. Ini na kinahanglan sa public utility vehicles nga magbutang sa plastic dividers nga nagasiparar sa mga pasahero humalin sa Webes, Nobyembre 4. Sura kay Transportation Assistant Secretary Mark Steven Pastor, wala man sa medical findings ang ginapagtuon nga ang plastic ang makapalikaw sa paglaton sa balatian sa baylo mahimo pa ini nga halinan sang paglaton sang virus bangod sa plastic materials ini. Sa Nobyembre 4 man natala na nga magasaka ang kapasidad sang PUV sa 70%. Sa piaksang adjustments sang Department of Transportation ang nagapanindugan yang safety measures ang magapabilin sa nga strikto nga ipatuman sa mga PUVs. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 saga. Saylo kita sa mga detalye na sa nagapangunang balita lokal. Pabor ang sentrong samahan ng mga chopper at operators ng Negros o Stone sa pagkakasang mga plastic barrier bilang sagang sa paglaptas ng COVID-19 sa mga public utility vehicles. Nibiroan na ginalunsar sa Department of Transportation nga hindi na required ang mga plastic barriers sumugod sa Nobyembre 4 kadungan sa implementasyon sa pagpanugot sang 70% nga capacity sang pasahero sa mga jeepneys. Sa interview sang Bombo Radio kay Stone Secretary General Jesse Ortega, madugay na nga uluyag sa mga drivers nga kakson ang mga barriers apang bangod sa protocol sa Department of Health nga ipatuman ng social distancing. Wala sila sa may mahimo kundi ang magsunod. Suluseya, hindi gid man makasigurado nga makapugong ang mga plastic barriers sa paglaptas ng virus kag delikado man ini sa mga pasahero bangod kun kaysa sarang sila nga mapila sang bala kag sang stapler apang kun inigid man ang kakson. Posible nga hindi mapunggan ng mga drivers nga magpasobra sang pagpasakay sa mga pasahero. Sunod diri, wala sang problema kung hukso ng barriers. Apang dapat stricto man ang enforcement sa mga Land Transportation Office o LTO kag local government unit sa pagpatuman sang social distancing sa sulod sang salakyan. Ang barriers na dugay na ginman ang ginakuan ng mga ministro namon, pagkakasunan na ng barriers na ang problema pag kinakas mo rin na galing, hindi mo naman stricto na nga 70% na ng ilang total passenger makarga. Kinanamay ang enforcement ng LTO kag sang local government ay stricto gin maglantaw.
Sa Stone Secretary General Jesse Ortega. Nagpanugyan ng Bureau of Fire Protection Bacolod sa mga pumuloy sa pagsaulog sang undas, ilabi sa pagsindi sa mga kandila sa sulod sang Panimalaya. Sa interview sa Bombo Radio kay Bacolod City Fire Marshal Fire Chief Inspector Rodel Legaspi, nagpanundom ini sa mga paghiwat sa mga tradisyon kangay sang pagsindi sang kandila sa mga Panimalaya. Dapat ipahamtang ini sa mga bulutangan kag lugar nga hindi madisgrasya. Suno kay Legaspi, dapat ang kandila ang hindi mabutang sa mga bagay nga dasig masunog, kangay sang kartona, plastik kag malayo sa kortina o kod mga tela. Kung mayara sang altara, suno diriya, siguraduhon nga hindi ini malabuot sa mga kabataan nga masaming nga ginatunaan sang sunog, kung hindi mabantayan sa maayo. Tandom o kunahan tandaan man kag tamdon man kag sigurohon ang mga lighter kag posporo nga hindi malabot sa mga kabataan. Nagpalinton man si Legaspi nga in kaso may magluntad nga sunog, sarang nga makakontak sa ila hotline number sa 4345022. Atong nga soliton 4345022 kag 4345023 o kung sila cellphone number sa 0921-341-7002 agod gilayon nga ma-respondihan. Ang aton Bureau of Fire Protection, particularly ang Bacolod City Fire Station, nagapanugyan gid or nagapahanumdom nga sa aton pag celebrar sang undas, no, kita maghalong gid, no, kay tungod may ara man kita sang mga tradisyon, no, nagasindi kita sang kandila sa aton nga tagsa-tagsa ka Panimalay. Nabatian si Bacolod City Fire Marshal Fire Chief Inspector Rodel Legaspi. Ginathag sang parish priest sa Our Lady of Candles Parish, Capitol Heights, ang kinalain sang All Saints Day kag All Souls Day nga ginaobserbar kada Nobyembre 1 kag 2 kada tuig. Suno kay Monsignor Felix Pasquin, ang Nobyembre 1 kunang All Saints Day among solemnidad sa liturhiya sang simbahan kung sa din ginapasidunggan ang tanan nga mga santos. Paatag sang pari nga apisar nga may ginaselebrar nga fiesta para sa tagsa ka santos na narisal nga petsa, isa ka besa isa ka tuig, ginapasidunggan man ang tanan nga mga canonized nga santos gikan sa bisan din man nga tribo kon nasyon sang dululungan. Ang tema sang All Saints Day suno kay Paskina mo ang pagkasantos kun sa diin ginapanawagan sa tanan nga handumon ini. Panugyan sini nga dapat magbuligay ang tagsa kakatawhan nga malabot ang pagkaperpekto kag pagkabalaan o kun ang pagkasantos. Ang All Souls Day naman nga ginobserbar kada Nobyembre 2 amo ang pagdumdum sa tanan nga mga kalag ilabi nang yara sa purgatorio. Suno kay Monsignor Pasquin, tatlo ang mahimo padulungan sang tawo sa tiun nga mapatay. Inang ginalakipan sang langit gapasalamat gid sa mga tawo kun diri magpadulong. Impyerno kun sa diin wala na sang appeal for reconsideration ang mga kalag kun dira sila mahulog. Kagang ikatatlo amo ang purgatorio. Ang mga yara sa purgatorio ang makasigurado naman nga makapadulong sa langit sunod sa pari apang ang mga ini. Ang mahimo nga may sala pa nga wala na patawad o kun napatawad na apang hindi pa pugos nga na-satisfy. Bangod sini nagakinahanglan ng mga kalag nga yara sa purgatorio sang pagpangamuyo sang mga buhi. Ini ang paagi agud nga matinluan ang mga kalag sa mga nagtaliwan na nga ang palangga sa kabuhi agud nga matigayon nga makasaka sa langit. Samtang bilang kabahinasang kinaadman sa mga Pinoy sa Fiesta Minatay, ang mga tao nagapadulong sa sementeryo agud magsindi sang kadila. Aminado si Monsignor Pasquin nga hindi na ini mahimo sa karon bangod sa COVID-19 pandemic, apang pahanumdom sang pari nga mahimo gihapon ang pagpangamuyo sa mga kalag sa parokya o simbahan kag mahimo man bisan sa tagsa ka Panimalay. Ini sila, ang mga sa purgatorio, sigurado saved na ini sila tanan. Saved na. Apang nag-aagi pa sila sa temporaryo nga cleansing o kon pagpandinlo sa ginakalag. Agud nga makasaka sila sa langit. November 2, adlaw sa minatay, ginapamisahan, ginapang gyapon sila. Si Monsignor Felix Pasquin, ang parish priest ng Our Lady of Candles Parish. Tatlo na ka mga ospital sa Negros Occidental ang opisyal nga mangin venue para sa pediatric vaccination o kung pagbakuna sa mga nag-edad 12 to 17 anyos nga may comorbidities batok sa COVID-19. Sino kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz, sa pagsulundan sa Department of Health, dapat sa ospital gid bakunahan ang mga minor de edad agud matsikyaran kondisyon sa mga kabataan in kaso may mga side effects ang pagtublok sa ilasang Pfizer vaccine. Sunod riya, magluwas sa Teresita Lopez Salandone Provincial Hospital, mangin venue naman sang pediatric vaccination ang Lorenzo Di Zaico District Hospital sa syudad sang Cabancalan kag Cadiz District Hospital. Iniagod masaturate ang Northern kag Southern Negros sa mga ginikanan nga luyag pabakunahan ng ilang mga kabataan. Makigaangot lamang sa ilang city o municipal health offices. Magpalista kag hulaton lang ang schedule kung diin sila pagabakunahan.
talking about opening Cadiz District Hospital and Kabakalan District Hospital as additional vaccination centers for pediatrics with comorbid. We have already given the and we will expand it to Cadiz District Hospital and Lorenzo Saico District Hospital. Nabatihan si Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Nagdala ng syudad sang Sipalay sa eksklusibo nga sementeryo agod nga lubngan sa mga nagtaliwan bangod sa COVID-19. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Junilo Bugtay, ang Executive Assistant 3 sang IATF Operation Officer sa syudad sang Sipalay, ginpahig sini nga ang nasambit nga patio ang nahamtang sa barangay kay Hagan, Sipalay City, Negros Occidental, malayo sa city proper kagula sang malapit nga pamalay. So kay Bugtay, gintukod ang patio duha ka bulan matapos nagduging ang natapikan sang COVID-19 sang tinanikdan nga tuig. Sulod diri tinutuyo sa syudad nga hindi na maglaptang balatian ang rason sang pagtanan sang patio nga lubngan sa mga nagtariwan bangod sa balatian. Ginpaagmaan ni Bugtay nga wala na gin ibalsamarang bangkay kag direkta na lamang ini nga ginalubong. May ginaupod man nga pamilya sang napatay kun ilubong sa nasabit nga patio agud nga may baluan kun din dampi ginlubong ang ilang nga minatay bangod sarang man ini nga mapahimuan sa pamilya sang lapida sang napatay ang ginlubngan. Mahimuan nga panamion sang pamilya ang ginlubngan sang ila minatay. Na-establish naman na nga ito nga COVID cemetery. Sang atogid ang last year pa na siya sang pagka-start sang aton dito bla mga COVID cases sang first dito. After daw mga month or 2 months nag-prepare na kami daan, sa area nga para sa aton nga mga COVID suspect ug mga COVID positive lang nga in case kung may dala naton sa laya ibutang. Si Councilor Danilo Bugtay, Executive Assistant kag IATF Operation Officer sang syudad sang Sipalay. Ginkumpirmar sang Regional Director sang Police Regional Office 6 nga magaretiro na ini sa Nobyembre 10. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Brigadier General Rolando Miranda, ginpahig sini nga Nobyembre 16 gid kun tani ang petsa sa iya pag-retire apang maga-early retirement ini sa Nobyembre 10. Inibangod maga sa ulog siya sang iya ika-56 nga kaadlawan sa Nobyembre 16 kag luyag sini nga iselebrar ang among adlaw kaupo ng iya pamilya. Suno kay Miranda, wala pa ini nakahibalo kung sino ang magabulo sa iya. Nagpasalamat naman ini sa mga opisyal kag personel sa pagsuporta sa kampanya batok sa ilegal nga droga kag insurhensiya subong man sa mga stakeholders kag mga pumuluyo. Wala naman ini sang plano nga magsulod sa politika kag gagin pakigbahin nga magapadulong ini sa Canada agud makaupod ang iya mga kabataan sa Pasko. Luyag na lamang sini nga hiwaton ng iya mga nabilin nga tinuig sa kalibutan kaupod ang iya pamilya kag mga apo. Ang retirement ko talaga is November 16. Kaya sa November 10, I opted to retire early. The retirement ceremony on November 10. Yun ang pinili ko kasi gusto ko mag-birthday doon sa San Miguel sa amin. To celebrate my birthday with my family. Kasi hindi rin sila makakapunta rito because of the pandemic. So gusto ko mag-celebrate ng birthday with them. Nabatihan si PRO6 Regional Director Police Brigadier General Rolando Miranda. 15 minutos na nakaligid sa takda nga sa isaga sa dugang pangabalita lokal. Ginpahayag sang Commander sang 3rd Infantry Division nga dako ang epekto sang pagkapatay sa isa sa National Commander sang Communist Party of the Philippines New People's Army o kung CPP-NPA sa Impasugong Bukidnon sa makawalang grupo. So kay Major General Benedict Arevalo, ang pagpatay kay Jorge o kung George Madlos alias Ka Urisa sa enkwentro sa mga militar sa NPA sa Sitio Gabunan, Barangay Dumalaging, Impasugong, Bukidnon sa Oktubre 30. Ang may dakong epekto sa rebuilding nga grupo ilabi na nga isa ini ka national figures ang grupo. Dugang pa ni Arevalo nga mapektuhan ang moral sa mga NPA nga nahamtang sa Visayas kay naglawang ang Army Commander nga mga leksyon na ini agud makita sa mga yera sa makawalang nga grupo nga nagakabuhi sang bayolente ang mahimo mapatay man sa bayolente nga pamaagi. Ginhalimbawa man sini ang iban pa nga mga leader sa NPA nga nadulaan man sang kabuhi kaangay nanday kay Rima Lorena Tariman kag Marilyn Badayos. Pahanumdum ni Arevalo sa mga rebelde nga hindi tubtob nga makapanago sa lahi ang mga yera sa armado nga pagpakigbato bangod bisan ano kadugay malagas gid gihapon ang mga ini. Si Madlo sa ginalantaw
Nga nangin battalion commander naman sang 2008 sa Bukidnon. Panugyan niya balo sa mga katapos sang NPA nga tubtob may kayganan pa, magbalik na ang mga ini sa sabak sang gobyerno kag hindi na magpakatig apa. Paatag sini nga ginhatagan pa ang mga ini sang tsansa nga makapangabuhi sa matawhay kaupod sa idatag sa kapamilya. Pamatod naman diri suno kay Arevalo ang mga anay NPA members nga nauna na nga nagsungka kada kabaton sang Enhanced Comprehensive Local Integration Program ukon ICLEP. Malaking dagok yan sa national organization nila. At the same time, apektuhan din ang moral ng kanilang mga kasama dito sa Negros or sa Visayas in general. Ito ay nagsisilbing aral muli na ang nabubuhay sa dahat ay talagang kadalasan din mamamatay sa dahat. Yan ang aral na pinapakita dito. Si Major General Benedict Arevalo ang commander sang 3rd Infantry Division. Nagsungka namang ang barangay Kagawad nga nagtiro sa masami nga nagamaoy sa nga biktima sa sitio Lati, Barangay Mahalang, Himamaylan City, Negros Occidental. Ginkilala ang biktima kay Danilo Latinga, 43 anyos, kasado kang isa ka laborera. Samtang ang suspitsado ang ginkilala kay Barangay Kagawad Esmeraldo Enrico Jr., 35 anyos kag kasado. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas, nagsungka ang Barangay Kagawad sa Himamaylan City Police Station matapos nga magpalagyo kasunod sang insidente. Suno kay Vargas, nagpadulong si Latinga sa balay ni Enrico kag nagmaoy, samtang ginauyatan ang binangon kag ispading. Nagwaang Barangay Kagawad agud sa wayon kung tani sila Tinga apang gintuyo niya man ini nga labuon rason nga nagabot ang barangay official sang 12 gauge shotgun kag gintiro iniya. Wala man sang daan hiligot anon sa tunga sang biktima apang bangod man sa mga nagabaoy ang biktima masami man ini nga ginasaway sa Barangay Kagawad. Nakahunong na si Enrico sa Himamaylan City Police Station kag nahulat na lang ang pamilya kung dayon ang pagpasaka sang kaso sa homicide o kon homicide batok diriya. According sa among investigation, pinagyat niya ni San Away, tiro siya ni Kagawad. Ang armas nga may gamit sa paglutang sa biktima, amuan 12 gauge shotgun. Sunod sa investigation naman na mga rason kung inaway ni Kagawad sa isang biktima. Kay ining biktima, ma'am, kubog ni siya, kag nagaka-create siya sa alarma. Nabatean si Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas, ang hepe sang Himamaylan City Police Station. Kag sa katapusan na nga balita lokal, sa good news naman kita, nagtumbugid sa Kalipay. Ang labinguna nga nalawagan niya tagdaog sa Wanted Panalo promo part 20 sang Bombo Radio kag Star FM. So kay Agripina Lunggakit, nagabantay ni sang Tiangge sa nabatean sini ang paglawag sang iyang ngalan. Ginapasalamatan man sini sa Ginoo nga siya ang nabunutan nga magbaton sang 500 pesos nga cash ka gift pack sa balor nga 650 pesos. Suno kay Lunggakit, igabakal sini isang dugang nga grocery sa iyang Tiangge. Ang cash nga dabaton samtang ginakalipay man sini nga madugang sa lutuon sa buong nga tigkalalag ang bihon nga kaupod sa gift pack. Bangod sa wala inisang kabataan, plano man sang tagdaog nga hatagan man sang pagalutuon ang iyang mga katupad balay. Nagpang-agda man ini sa iban nga magpasakop man sa promo kag maghulog sang entries. Agod nga makadaog man kaangay niya. Dugang pa sini nga hindi lang sa daily prices ang tsansa sa mga nagahulog bangod mahimo man ang mga ini nga makadaog sang 1 million pesos pag-abot na sa grand draw. Una nga hatag 100, ikaduwa 200, ikatatlo 300, ikaapat 400, ikalima 500. Gamiton ko rin ang 500 pesos dugang grocery sa Konsangi. Muna pangitan ako adoan lang. Basta radyo Bombo, number 1 ang Bombo Radio. Si Agripina Lunggakit ang daily winners sa 1-2 Panalo Part 20 promo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligad sa takna nga Zaga. Bantayan sa dili madugay. Maghahatag naman kita sang masunod nga tagdaog gani sa aton nga mga kabombo. Magpaday lang sa paghulog sa mga entries para sa week number 2. Bantayan sa pagpanabalik sa Bombo News and Views Morning Edition. Dugang pa ng mga detalye sa mga balita. Nagapanguna nga balita, national, international, kagiban pa. Dili sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. number 1 Basta Radio Bombo.
Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasal. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 23 minutos ang nakaligad sa takna kada sa isaga. Padahal ka mga nagapambati, nagkatanaw, diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition sa gihapon kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary, Divine Grace Moreno Cuello sa dugang pa nga mga balita sa pinakauling nga virtual meeting sa miyembro ng film community nga nakabase sa Los Angeles, California. Ginpahig ni Mary Scott Moreno ang early years siniyang nagtudo sa iya sang importansya sang perseverance kag paghangop sang masa. Ginpahig ba sini nga bisan ano pa ang ginalinan kag madamo ang mga pagtilaw nga maagyan along the way, makalabot kagid sa finish line. Dugang pa sini ang perseverance kag paghangop sa mga tawo ang mga bagay nga importante sa pagpanggobyerno. Sunod diri, nagapanggobyerno ang isa ka tawo bangod na hangpan sini ang mga tawo. Ginpahig ba sini nga dapat konektado ka sa gobyerno. Sunod pa sa aksyon demokratiko standard bearer nga ang koneksyon sa mga tawo nagapabakod sa iya bangod naintindihan sila ang ilang mga ginaagyan kag ringin focus sila sa governance sang iniya nagsulod sa public service. So kay Marisco Moreno Dumagoso, kumalin sa nag-umpisa ini bidang alkalde, ang focus sini ang North Star of the governance sang Manila. Ang mazaming nga naangot sa mga tao nga mangin maayo, wala sang kadugyutan, certainty of rules, housing to give back dignity, school, hospitals, parks, open space for the future, clean air kag highly urbanized city. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligad sa takna kada sa isaga. Saylo kita sa mga detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Giningganyo ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga Filipino nga pangamuyuan ang tagsa-tagsa kadungan sang pagmarka sang All Saints Day kag All Souls Day. Ilabi na sa karon nga tion sang COVID-19 crisis. Suno kay Duterte, samtang ginasunod dato ang ehemplo sa mga santos kag magapangamuyo sa aton palangga sa kabuhi nga nagtaliwan na, pangamuyuan man ang kada isa. Dugang pa sa presidente nga pangamuyuan man ang mga nagtaliwan bangod sa COVID-19 kag pangamuyuan man ang nagsakripisyo sa ila kabuhi agud nga makasalbar sa madamo nga kabuhi kag agud nga papabilin nga hilway ang tanan sa balatian. Samtang minilyon nga mga Pilipino ang mga Katoliko ang naghatod sa ilang nga pangamuyo kag bulak para sa mga nagtaliwan sa mga sementeryo sa tion sa All Saints Day kag All Souls Day holidays. Apang ang gobyerno ang ginsirado ang
tanan nga publiko kag pribado nga mga sementeryo, memorial parks kag columbaria humanin Oktubre 29 tubtub 2 agod nga ma-minimize ang risko sa paglaptas sang coronavirus. Samtang gindeklara naman ni Duterte ang Nobyembre 1, 2021 bilang special non-working holiday para sa tanan sa tion sang All Saints Day kag November 2 bilang special working day para sa All Souls Day. Tuyo sa Senado nga mapasar ang proposed 2022 national budget sa unang simana sa Disyembre. Inimpahig ni Senate President Vicente Soto III matapos nga ginpamangkot kaangot sa timetable sa Senado sa proposed 5.24 trillion pesos national budget para sa fiscal year 2022. Suno kay Soto, ang deliberasyon sa plenaryo sa budget ang mag-umpisa sa tion nga magbalik ang session sa November 8. Gin-forward sa House of Representatives sa October 25 sa Senado ang version sa proposed 5.24 trillion pesos national budget para sa masunod nga tuig. Sa version sang House, pila ka mga key amendments sa budget ang nahimo kalakip na ang pagpain sang 20 billion pesos agud ibakal sang COVID-19 vaccines kag booster shots kag 4.5 billion pesos para sa special risk allowance sang qualified public kag private health workers. Nagpirma ang Commission on Elections o COMELEC sang 535 million peso deal sa F2 Logistics. Ang kompanya nga na-link sa businessman niya si Dennis Uy, ang dakong contributor sa presidential campaign ni Presidente Rodrigo Duterte sang 2016. Sa dalam sang kontrata nga may pet sa Oktubre 29, ang COMELEC Chairman Sheriff Abbas kag Efren Uy, presidente sang F2 Logistics, ay nagkasugot sang deployment sang election equipment para peripherals, forms, supplies kag paraphernalia nga may provision sang warehousing services 2022 elections. Ang ginpirmahan sang dokumento ang nag-indicate man sang apat ka mga areas of coverage nga ginalakipan sang Cordillera Administrative Region, Ilocos, Cagayan Valley kag Central Luzon nga mayara sang 106 million pesos, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa kag Bicol Region nga mayara sang 123 million pesos, Western Visayas, Central Visayas kag Eastern Visayas nga mayara sang 120.9 million pesos, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region, Soxargen, Caraga kag Pagzamora Region nga mayara sang 185.9 million pesos. Ang notice of award ang ginaprubahan sang COMELEC and Bangka sang Agosto 2021 apang nabaton lamang ini sang F2 Logistics sang Setyembre 15, 2021. Nakabutang man sa dalom sang Article 3 sang kontrata, ang F2 Logistics ang na-assign nga mag-deliver sang tanan nga automated election system related equipment kakay sang vote counting machines, consolidation kag canvassing system machines, official ballots, ballot boxes, election day computerized voters list kag iban pa. Nakasaad sa kontrata nga ang tanan nga official ballots nga gin-dispatch nagikan sa NPO kag iban pa nga public warehouses ang dapat nga matransport direkta sa designated airports o ports of origin nagikan sa Manila padulong sa designated consignees nationwide. Wala man sang hindi otorisado nga pagholda ang ginapanugutan sa hubs ang provider, magluwas na lang kung kinahanglanon ang nasambit nga paghold. Ang klaro nga ginestablisyan nga may abiso kag approval sang COMELEC paagi sa PSC. Nakasadman sa kontrata nga ang F2 Logistics ang manabat sa mga nagkaladula o kung nagkalaguba nga mga cargos sa sulod sa 24 oras dapat mapahibaluman ang poll body sa mga nagkaladula o kung nagkalaguba nga mga cargos. Ates ang awarding sang kontrata ginpahayag ni poll body spokesman James Jimenez nga ang Davao-based nga F2 Logistics ang maga-deliver lang sang election equipment kag hindi ang supply. Para sa katapusan nga balita nasyonal, nagdangat sa 20 billion pesos ang balor sang utang sang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa mga pribadong ospital sa pungsod sa bulan sang Agosto. Ginpahayag ni Private Hospitals Association o PAPI President Jose Rene de Grano, naging sang PhilHealth nga nakabayad na sila apang pilap sa mga private hospitals ang nag-alma nga wala pa sila nakabaton sang bayad nagikan sa nasambit nga ahensya. Suno kay de Grano, magluwas sa ginahimo sang PhilHealth nga pagbayad sang claims sa mga private hospitals ang dapat man nga bayaran sa ang ahensya ang mga claims para sa mga kaso sang COVID-19. Sa mga masunod nga simana, iga-anunsya sang pila ka mga hospital kung iga-renew pa nila o kung untaton ang mga ini ang pagbaton sang accreditation
promotion sa PhilHealth sa ilang talatapad sa palabuton nga 2022. Dugang pasini nga napilitan ang iban nga mga ospital nga mag-downsize o kung magbuhin sa working hours sa mga empleyado para lamang makapadayon sila nga mga operasyon nga nangin rason agud maghalin padulong sa iban nga pungsod ang kadamaan sa mga nurses sa Pilipinas. Padayon naman ang papi sa pagpatigayon sang training para sa mga underboard nurses bilang replacement sa mga registered nurses nga nadula. Madumduman nga sa bulan sang Oktubre ang nagdangat na sa 5% to 10% ang numero sa mga nurses sa mga pribadong ospital ang nagalin sa pungsod. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 31 minutos na ang nakaligad sa tak na kada 6 sa aga. Sayro kita sa mga detalye na sa panguna nga balita international. Kadto kita sa Tokyo, Japan. Ginpahig sa Philippine Embassy sa Japan nga wala sang Pinoy nga naulamid sa October 31 train ataka sa Tokyo sa diin 17 ka mga tawang nasamaran. Na ginatubod ni Philippine Deputy Chief of Mission sa Japan nga Robespierre Bolivar. Ang pagpangatake ang ginhimo sang lalaki nga nagbayo kaangay kay Joker. Ang kontrata sang superhero o ang kontra sang superhero nga si Batman sa sulod sang Tokyo train line. Sulod kay Bolivar, 400,000 ang mga Filipino sa Tokyo metropolitan area lamang kag wala man ang active COVID-19 cases sa Filipino community. Sa karon, hindi man ini makahatag sang figure sangod sa COVID-19 vaccine coverage sa mga Filipino sa Japan bangod sa data privacy policies ang Japanese government. Samtang, ginpaig naman ni Bolivar nga 70% sang Japanese population ang nabakunahan na batok sa COVID-19. Para sa katapusan nga balita international sa pungsod Estados Unidos, nagdangat na sa 12 ka mga tawo ang napatay sa pila ka mga insidente sa mass shooting sa tiyon sang Halloween weekend sa Estados Unidos. Santo sa record sa mga kapulisan sa US, may arasang 11 ka mass shootings nga natabo sa tiyon sang holiday weekends. Magluwas sa mga napatay, may arasang 52 ka mga tawo nga nasamaran sa magkatuhay nga insidente. Sunod sa mga eksperto, nagasaka ang numero sa mga mass shooting sa US sang kasagsagan sang coronavirus pandemic. Subong nga tuig lamang may arasang 599 na mass shootings ang na-record. Sang 2020 ang may ara sang 611 nga mga insidente. Sampang 470 naman sang 2019. Para sa aton nga business news, magabayad ang publiko sang doble para sa liquefied petroleum gas o kung LPG subong nga bulan. Bilang pagmarka sa ikalimang sagunson nga bulan sa pagsakas ang presyo para sa commodity. Sa advisory, ginpahig sang Petron Corporation nga magasaka ang presyo kada kilo sang LPG sa 3 pesos and 10 centavos, kag auto LPG sa 1 peso and 73 centavos. Ang pagbago sa presyo ang nag-epekto kahapon o kung nag-epekto kahapon, Nobyembre 1 to 2021. Ang pinakauli nga data nagikan sa Department of Energy o kung DOE as of October 1, 2021. Ginapakita nga ang household LPG prices sa Metro Manila ang yara sa 824 pesos tugtog 1,039 pesos. Ang presyo ang nagsaka sa tanan nga bulan sang 2021 magluwas sa bulan sang Abril kag Mayo. Mayaraman sang na-record nga makaduwa ka beses nga pagsaka sa presyo sa bulan sang Oktubre nga ginalikipan sang first kag second week sang nasambit nga bulan. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 50 pesos and 77 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 76 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 53 centavos. Kag ang isa ka euro may baylo nga 59 pesos and 32 centavos. Kag ang isa ka Saudi Arabia real may baylo nga 13 pesos and 54 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded na kabalor sa 63 pesos and 15 centavos. Tubtub 64 pesos and 64 centavos. Ang premium na gabalor sa 64 pesos and 15 centavos. Tubtub 65 pesos and 64 centavos. Kag ang diesel na gabalor sa 51 pesos and 30 centavos. Tubtub 52 pesos and 49 centavos. Para sa aton nga sports news, timprano pa nga ginumpisahan sang Asian Championships kag Philippine National Record Holder Ernest John Obiena ang training sinis sa tinutuyang makapasakop sa 2024 Olympic Games sa Paris, France. Determinado ang 6 foot and 2 inches nga national pole vaulter nga liwat makakuha sa Olympic berth matapos nga dimalason o sa nakaligad akong dimalason sa nakaligad nga edisyon sang Tokyo, Japan sa bulan sang Hulyo. Ginpaig ni Obiena sa iya social media accounts nga so many whys but only one answer, I want it. That's why 999 days from at Paris 2024 nga nagatraining sa karon sa Formia, Italy sa iya nga social media accounts.
Nakuha ni Obiena ang ika-11 nga posisyon sa nakaligad nga Tokyo Olympics matapos nga maglumpat sa 5.70 meters. Nakuha sang world record holder nga si Armand Duplantis sang Sweden ang Olympic gold medal nga ginlumpat ang 6.2 meters. Kasunod sa kay Chris Nelson nga nakakuha sang 5.97 meters sang United States para sa silver kag 2016 Rio de Janeiro Olympics champion Tiago Bras nga nakalabot o nakakuha sang 5.87 meters sang Brazil para sa bronze. Matapos ang Tokyo Games ay nagpasakop ang 25 anyos nga si Obiena sa mga dalagkong international tournaments kangay sa 17th Golden Roof Challenge sa Innsbruck, Austria. Sa 2 Setyembre, naglumpat ang world number 6 pole vaulter sang 5.93 meters sa nasabit nga event para sa bagong national kag Asian record nga nagpana sang 1998 Asian mark na 5.92 meters. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 35 minutos na ang nakaligad sa takna ka na sa isaga. Kagkaroon sa ato naman yung showbiz news. Ginsirado ang Disneyland sa Shanghai, China matapos ka magpositibo sa COVID-19 ang isa sa mga bisita nga nagpadulong sa lugar. Ginumpisahan na pagsirado malin kahapon Nobyembre 1 tubtob subong adlaw Nobyembre 2. Tanan nga mga bisita kag staff ang ginpadalom sa COVID-19 testing. Santo sa report sa nakapauli na ang isa ka individual sa ibang nga rehiyon. Dito man nagwang resulta sang swab test nga nagpositibo ini sa COVID-19. Apa ang iba naman nga mga bisita sa nasabit nga adlaw kag staff ang nagnegatibo naman sa COVID-19. Tinutuyo sang China nga wala na sang marekord nga kaso sa COVID-19 sa pagumpisa sang Winter Olympics sa bulan sang Pebrero sa masunod nga tuig. Para sa aton nga Bombo Health News, humalin sa nagsugod ang COVID-19 pandemic, nagapangita man sang pamaagi ang mga researchers agud makahimo sang epektibo nga mga bakuna nga wala nagakinanglan sang dagom o kon injection. Kalakip na din paghimo sa mga patches nga nag-unod sang drugs nga makasalbar sang kabuhi apang hindi masakit sa panit. Ang nasabit nga technique ang makabulig sa pagbuwin sang pagibi sa mga kabataan sa pagpabakuna kag mabuligan man ang mga persona nga may phobia sa syringes. Magluwas niya ang skin patches sa makabulig man sa distribution efforts. Bangod wala mang ini sang cold chain requirements kag ginalantaw nga makapasa ka sang vaccine efficacy. Isa ka mouse study nga gin-publish sa Journal ng Science Advances ang nagpakita sa maayo nga resulta. Sulod kay David Mueller, isa ka virologist sa University of Queensland kag co-author sang pagtulunan gingamit sa Australian-US team ang patches sa pagtakos sang 1 square centimeter nga may masobra 5,000 microscopic spikes. Nagamit ang researcher o kung nagamit ang researchers sa ang ginatawag na subunit vaccine nga nagareproduce ang spikes o kung ang spikes nga nagadot sang surface sang coronavirus. Gitublokan ang mga ilaga via patch sa sulod sang 2 ka minutos. Subong man ang isang injection kag nakitaan nga mas mataas ang level sang neutralizing antibodies nga na-produce ang patches kung ikumparar sa syringes. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa takna nga sa isaga. Antes ang aton nga balita nga espesyal panumdum lang sa aton tagdaog sa 1-2 panalo promo ginlawag kagabi na 7:40 sa Zona Libre Program. Romel M. Pacto sang Parauno Taloca, Burgos City. Ikaw ginlawagan na 7:40 kagabi magkadto na diri sa estasyon sa Bombo Radio. Antes ang alas 8 sa aga agad imo maklaim ang imo 1,160 pesos worth of prizes, 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga worth of gift pack. Sa liwata kay Romel M. Pacto sang Parauno Taloca, Burgos City. Dala nang duha ka valid IDs nimo nga napa-photocopy dalon diri sa estasyon sa Bombo Radio. Agud maklaim mo ang imo premyo antes ang alas 8 sa aga. Sa ato naman nga balita nga espesyal, magluwas sa pagdumdum sa mga pinalangga sa kabuhi nga una na nga nagtaliwan. Ang pagsunod sa bulan sa Nobyembre nagahatag man sang kahadlok sa mga pumuluyo. Sa siningation, masami nga horror ang mga nagagwa sa telebisyon kag masami nga ginaistoryahan ang mga tinaga nga makahaladlukan. Kung sikat ang vampira, mami kag mga zombies sa ibang nga pungso. Diri sa Pilipinas, may raman sa nagkalainan nga mga mythological creatures. May madumduman ka? Una diri amo ang aswang. Kadaw ka ang isang vampira, mangkukulam ka ba nga nagatigbaylo bilang baboy ramo kon dalag ko nga ido. Hindi man madula ang kapre nga masabi dalag ko itom, mabuhok kag maskulado nga mga tinuga nga isa sa dalag ko nga mga puno sang kahoy. Kilala ang kapre bango zela makusog nga baho kag sa pagpanagarilyo sang tabako. Kung interesado ang kapre sa isa ka persona, sarang niya ini nga mapalapitan kag pahanugutan nga siya ang
makitaan. Samtang ang manananggal naman ang isa ka sa isang aswang nga nagapangaon sang kaundan sang isa ka persona kag sa mga lapsag. Kun adlaw isa ini kagwapa nga babae nga may malaba nga buhok apang kun gabi nagatunga ang iyalawas kun ginabilin sini ang ihawak sa duta. Samtang nagalupad naman ang ibabaw nga bahin sini agud magpangita sang biktima. Sara nga mapierde ang manananggal pagi sa pagbubo sang asin o kun gindunot nga ahos sa madalom nga bahin sang iyang alawas agud hindi makabalik ang katunga sini. Isa man sa ginapatihan sa mga Filipino ang mga morto o kung kalag sa napatay nga tawo kung sapat nga nagapakita kag iban pa nga nagapanghalit. Kung may kapre, mayaraman sang mga duwende o kung ining mga magagmay nga tinuga. Inagaisar sa isa kapuno sang mga kahoy. Kung utdon o kung gubo ng ilagi na tiniran, posible nga ini nga magbalos kag magpanghalit. Isa man sa mga mythological creatures amo ang santermo o kung isa ka bola sang kalayo nga nagapatalang sa mga biyahero kag mga mangunguma kung silang sundon sini. Agud makabalik o kung makapauli ang mga biktima dapat nga sulion nila ang ilang bayo. Magluwas sa mga ini, mayaraman sang sigbin nga nagalakat pasuli kag nagakaon sang dugo sa mga biktima kun gabi. Ginapatihan nga mga pamilya nga nagaprag-iya sini kag silang ginasulod sa mga banga nga himo sa clay. Ang tiktika ang daw kaangay man sang aswang apang nagalabang iladila kag masami nga nagapangaon sa mga lapsag. Samtang ang tiyanak ay isa kahaladukan nga tinaga sa porma sang isa ka lapsag. Ginapatihan nga sila ang mga lapsag nga ginapaabot sang ilang nga mga ginikanan. Masami nga makabati sang hibi nagikan sa bata ang mga biktima kag kung magpalapit kag magbulig na ang mga ini diri na maatake ang tiyanak. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 41 minutos lang nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Kagkaroon sa ito naman nga weather update. Ang shear line o ng tail ends ng frontal system ang nag-apekto sa Visayas kag northern section sa Mindanao. Ang northeast monsoon ang nag-apekto sa Luzon, ang Caraga, northern Mindanao, central kag eastern Visayas. Ang probinsya sang Davao del Norte, Davao Oriental kag Davao de Oro ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may laptalapta nga mga pagulan kag pagpanaguob dala sang shear line. Ang western Visayas kag nabiling nga bahin sang Mindanao maka-eksperyensya sa maglugal-umon tubtub magalumon nga kalangitan nga may tumalagsaon nga pagulan kag pagpanaguob dala sang shear line. Localized sa thunderstorms. Ang Metro Manila kalabiling nga bahin sang Luzon na maka-eksperyensya sa maglugal-umon tubtub magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga pagulan dala sang northeast monsoon. Samtang santad naman sang temperatura sa Metro Manila 24 to 32 degrees Celsius, 14% ang tsansa sang pagulan ng hangin na may kapasugon nga 2 km kada oras, cloudy. Sa Kawayan, 22 to 32 degrees Celsius ang atad sa temperatura. May 41% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 3 km per hour, cloudy. Sa Aklan, 26 to 30 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 5% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay makabasugon nga 18 km kada oras, partly cloudy. Sa Butuan, 23 to 30 degrees Celsius ang atad sang temperatura. May 84% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 2 km per ora. Maulanon nga panahon na. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 24 to 32 degrees Celsius ang atad sang temperatura, 3% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kabasugon nga 10 km kada oras, mostly cloudy. Ang adlaw nagbutlak na 5:40 kay nasang kagahon kag magatunod na 5:24 karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 43 minutos lang nakaligid sa takna nga sa aga. Ini nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Martes, Nobyembre 2, 2021, All Souls Day. Kaya sa ito naman yung Christmas countdown, 53 dias na lamang na bilin antes ang adlaw sang Pasko. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kagabi ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo, Mary Divine Grace Moreno Cuello para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kaagzato nga Bombo News Analysis sa impedran sa isa kamakod nga tagpalamati sa Bombo Radio Bacolod. Inagin basa ni Bombo Daniel Editionnewscasters may tigulo. Pasensya! Ang kalawig sang aton pasensya ang gintilawan sang pandemya. Para sa kayuhan sang tanan, magahulat kita. Tradisyon nga sa tagsa katuig aton ginadumdum, duha na katuig sa karon nga wala sang selebrasyon. Nangin masubo ang mga patyo, tigkalalag ginadugukan sadto. Sa karon daw kaangay gid man tuod sa lulubngan,
Malinong, wala nakasunod ang mga buhi kay gin siradhan. Coronavirus kami ang untatina. Sa 2 ka tuig amon pasensya na testingan mo na. Buluhaton nga dili kinaandan ang amo na nagwanta sa mga health protocol nga sobra-sobra. Bangod sini mga minatay wala na sang piyesta. Sa patio wala nakatililipon ang mga pamilya. Tani sa masunod nga tuig, madula ka na. Agod nga mangin normal na ang pagpangabuhi isang tagsa-tagsa. Ang inyong pangunang-unang pananawan ang ginpadala ni Carlos Solis sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.